Sa number 9, sa dalagan sa impeachment karon, tigayon nga na-redeem ni Senator Chiz Escudero ang iya nga kaugalingon. Ini ang pananaw ni Governor Eugenio Jose Lacson may angot sa pag-manage ni Escudero bilang presiding officer sa dalagan sa impeachment proceedings bato kay Vice President Sara Duterte. Kung sadto, ginulan sang kritisismo si Escudero bangod sang iya nga interpretation sang forthwith may kantanan sa pag-proceed sa impeachment trial karon tigayon niya na redeem ang iya nga kaugalingon. Klaro man sa publiko ang lakat sa nga impeachment trial suno kay Lacson. What's very clear now is that Senator Escudero is redeeming himself, no, from that forthwith interpretation of his a year ago. So we can see that he's managing the impeachment proceeding well, very clear also to the public. So I hope he keeps it up, and we'll just see what the results will be.